Ang Diyos amo ang aton hangaway. Siya man ang magapanalipod sa aton. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa o pagtalakay o kon pagtuon sa aton nga leksyon sa Eskwela Sabatika. Kaginigindala sa inyo sa Media Ministry Department diri sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Morsia, Negros Occidental Philippines. Isa ini kay Longo o kon hiligay noon nga version sa aton Sabbath School Lesson. Kagini, mga kauturan, kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sining ato na pagtuon. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host. Kag sa siningation ari ang akon duha ka mga guest, ang aton mga resource persons. Ang akon una pakilala sa inyo, nakita niyo na sining sa una mga panahon. Wala sang iban si Engineer Frederick Linatan. Isa siya ka electronic engineer. Kagisa siya sa aton mga professors diri sa School of Engineering and Technology. Sir Engineer, mayang adlaw sa iyo. Mayang adlaw, Pastor. Kag sa liwat sa amon mga sumulunod sini na programa, kamon amon din na pasalamatan sinyo padayon na pagsuporta. Kabayan ang Diyos magapakmayo sa aton na pagtuon sa iyo. Yes, thank you, Gid Engineer. Kadwa na kong pakilala sa inyo, si Sir Jared Makalipay. Isa siya sa isa siya sa aton nga mga professors diri sa School of Theology diri sa CPAC. Kag siya man ang aton nga dean sa boys o sa men's dormitory diri sa CPAC. Kag siya ang aton nga associate pastor diri sa aton iglesia sa CPAC. Sir Jared, mayang adlaw sa imo. Mayang adlaw, Pastor. Mayang adlaw, Sir Fred. And mayang adlaw sa tanan. Sa liwat, ako kamong ginatamyaw na maayong adlaw ng Sabado. And we hope na ang Espiritu sa Ginoo maghahatag sa aton sanggiya, kagsang kaalam, samtang kita magatuon sa aton ng leksyon. Yes, and that's correct, mga kautaran. That's our prayer that God will give us some more insights agutong aton gid mahangpan ini ng aton leksyon. Sir Fred and Sir Jared, ari na kita sa Lesson 6 para sa February 3 to February 10. Okay, I will arise. Sa Ilonggo ako magabangon. Apang sa hindi pa kita magpadayon, ato na naiduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, yari kami Ginoo nagapalapit sa imo. Una bes nagkakilala sa imo pagka Dios. Kabay pa. Ngay mo kami talupang doon karon labi na gid sa amon nga quest, sa amon paningua, nga amon mahangpan ang leksyon sa sini nga semana. Salamat ngay mo gin sabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Amen. Akon ba bayon si Sir Fred pagbasa sa aton sadsara nga teksto. Ang aton na teksto kita naton sa mga Salmo Kapitulo 12 Versikulo 5, nagasiling, bangod sang pagpigos sa mga imol, bangod sang panghayhay sa mga may kinawadon, karon magatindog ako, nagasiling ang Ginoo. Ipahamtang ko siya sa kaligunan nga ginalangkagan niya. Yes, thank you, Gid. Mga kauturan, amuna ang saad sa Ginoo sa aton mga kauturan. Kag amuna ang mga statements ng mga salmoestas sa panahon nga sila ara sa kapipitan. Yes, I will arise. Lesson 6. Ang ako nakita, dear Sir Jared, Sir Fred, ang ako nakita, there is law and grace. Mm-mm. Justice and mercy. Mm-mm. So, magsiling kita, law and grace, daw general maxim na ito na daw atong ginapatian. Nga, ang Ginoo may grasya, pero ligon man siya sa iyang
kasuguan. Okay. Maluluyon siya, pero maghukuman siya. And that's the point. Yes, Sir Jared, ano pag ginang aton matalupangdan dire sa aton nga leksyon? Tahong pastor, no? Amo gina ang pinakanami nga madawat naton kag maintindihan na ang Ginoo, ang Dios naton is He is the law and He is also the judge. Mm. And mercy. Yes. Kag ang grasya. Grasya. Yeah. Ang isa diri nga gina-mention sa atong leksyon nga tahom kayo is that God is also the deliverance of the oppressed. Mm. Siya ang deliverance. Siya man ang destruction sa mga wicked. Mm. And that's it. Yes, Sir Fred, ano yung mga talupangdan sa ating introduction? Ito man na leksyon, Pastor, nagkakuan man din, nagpakita na even sa pagsugod sa dinumaan na panahon, ang kinagamo, ang kawayon, ang oppression, ang injustices, nagtuhaw gin siya. Gani, ini man nagpanumdum sa ato na biskan sa aton panahon, ari gihapon ni aton maton Andre sa sini na simana na kun ano ang Dios, ano ang pagtan-aw sa Dios sa sini na kaimtangan sa mga tawo na naga-experience siya sa mga ini na sitwasyon. Yeah, mga kauturan, aton dumdumon nga ang aton leksyon ang perspective sang mga nagsulat sa Salmo, si David kag iban pa nga hindi naton ma-mentionar kay hindi naton makilala ang iban. Kung ano ang ila pagkilala sa Dios. Na, tiyan mo na ang siling ni Sir Fred kay na, kung ano ang mga injustices sa unang panahon, amo man na sa aton karon. So most likely, amo man ni ang aton pagkilala sa Dios sa mga nahibalan, sang Salmo, sang mga nagsulat. Sir Jared, the majestic warrior, ano ang gina-defect diri? Ano ang gina-point diri sa bahin sa Ginoo nga siya ang hangaway majestic kagamhanan. Ang atong leksyon nag-mentional sa majestic warrior, isa ka nindot nga description about God and knowing sa aton nga teksto nga assurance ba. Enough assurance sa mga tao nga naka-experience ang mga oppression. Yung ginhambal dira sa aton nga teksto nga I will arise. It is a very comforting ba nga sa sitwasyon nga ang tao ara sa kaluyahon o ara sa mga problema, the Lord will arise, will stand for them. And David described a majestic warrior God. Hindi basta-basta because it will not only bring sa iya nga mga tao dito sa mga challenges nga mga lugar or challenges sa mga sitwasyon. But he wanted to make it sure how majestic God as a warrior. He will surely make sure nga ang iyang mga tao, bisan pa maka-experience sa mga oppression, sigurado nga madaog. Sigurado nga madaog. And that's correct. Kagang kanabi pag sa description ni David is that this warrior, this majestic warrior, this king will come like lightning. Okay, with the voice of the thunder. Yes, Sir Friend. Ano ang bochiling on sina? Isa man, Pastor, no, sa majestic warrior. Ako ang una bla sa sina ng mga panahon. When we say warrior, do siya ang champion mo. The first black ay David and Goliath, may champion na sila. Yeah, So sila ang representative sa ina na katawahan. Gani aton makita diri na hindi ni siya warrior na ordinaryo, kundi majestic ang description. Grabe gid, no. They are determinado na sila na to prove sa ila na Lord, sa ila na hari man bisa sina na mga duog ang warrior na worthy siya. So makita naton diri na ini ginatudlo sa experience ni David sa iya na bato kay Saul, sa mga kaaway, mga palibot na pungsod, na pamatud-an niya na miara siya champion na nagaupod sa iya, na sure niya ang tanan na kadalagan. Iyan. Kanami, good blessing sa imong gamit kay nga na pamatud-an ni David. Kay ti, si Perdia, si Gulayan. Pero ang kanami kay David, Sir Jared, is that wala iya gin-claim ina nga victory sa iya nga kusog. Even though
sa tapos niya pag-away kay Goliath, batanon pa siya. Pero sanghari na siya, trained siya nga soldier. Nagdidamo ng mga battle sa ilan na daog. Yet wala iya gin-claim ina nga iya. Dito iya gyapon gintudlo sa Majestic Warrior. Do you have some more about that idea? Tuhod na, Pastor. David, gipakita ni David nga, bisan pa tuhod nga, sa mata sang tao, siguro he was really a champion warrior. Pero gin-mention sa atong lesson, David does not also, hindi niya nalipatan nga itudlo sa mga katauhan kung diin halin ang iyang strength, ang iyang source of strength. Dari gin-mention nga, ang source ng strength ni David, dira sa Psalms 144:10-15, is ang praise and prayer. Yeah. Is the sole source of David's strength. Yes, and that's correct. Kabay pa mga katulang nga mo muna ang aton ng mga punto. Nga may mga kadalagaan kita, may mga victories kita sa aton ng mga pagpanginabuhi, sa aton ng pagsulay, sa aton ng pagalagad sa Ginoo. Let's not claim nga ini aton ni. Because wala gid kita sini, we have a majestic warrior who is in heaven. Nga mo man ang magabulig sa aton. Yes, Sir Fred, sa Monday, justice for the oppressed. Uh-huh. Ano di ang imo na kita, yes, Sir Fred? Sa pagbasa ko ni Bla Pastor, may nadumdumang ko sa nakita ko sa internet na doon nagkuha sila survey sa mga nakita nila sa sina na survey na may ara sila na kuha na detalye na may napulo ka top pulo o kundi maka mga pinakamanggaranon sa bilog na kalibutan. Ang ilaw worth sina na group is almost equivalent sa mga more than 1 billion people. Wow, yeah. So, lumakita mo na ano ba ang contrast sa sina. Ka, disparity, no? Disparity na kwan. Na sa subong, amuna na makita natin sa kalibutan natin na may mga tao gyapo na nagapamigado. Ang question ko da, na nga naga-experience ni sila. Ang ato na lesson, nagapakita man sa mga teksto na aton rin mabasa, it is because of the social oppression. So, amunin na, doon na-compare ko ng ining group of people, mga billionaires ni sila, why is it na nag-abot sa sina ng mga God? And hindi man tanan ang nag-enjoy sa sina na benefit. So, there are people na are being oppressed. So, kag isa man rin sa ato na lesson, na ini sila ng mga group of people, ini mga oppressed. Sila ni ang mga dakugid na tendency na mga kwanan, matawag na itong bimaisahan, madaog-daog, kag makuaan ni sila sa ilan ng mga kinamatarong, kag maging maabusuhan ang ilan. Maabusuhan sila, and that's correct. Poor and needy. Dayon, mayari di Sir Jared nga oppressed and then deprived o tatlo ni ka mga kategory. I do not know, there might be more. Pero amo na ako nakita, what do you, anong imo na hangpan si ni Sir Jared about the poor and the needy? Amo ni ang gindescribe dira sa atong leksyon sa Psalms. Ang mga tao nga na-oppress, amo ni ang mga poor kag needy. Hindi siya nagasiling, it is just limited kuno sa mga finances ba? But it goes beyond the suffering of men. Ang mga widow, ang mga na mga ilo, mga ima, foreigner, mga strangers. Amo ni sa ang mga oppressed ba? Pero ang nami dire sa atong lesson gin mention dira is that dira sa 2 Corinthians 8:9 nga ang Ginoo kuno nagpaka-imol. Nagpaka-imol para lang kita maging manggaranon. Yes. So, amo isa ina pala nga passage nga ginhambal ni Pablo, enough na sa aton nga assurance, nga bisan kita ya nagapangabudlay subong nga panahon, but later on, God assured us of something rich. Yes. Something blessed. Own blessing. There is akong dugangan na Sir Fred and Sir Jared. Ini ang mga needy bala. Daw ginpakita sang Ginoo ni nga hindi lang para sa iya katawan kundi daw nakategorize nga ang tanan may mga imol man sa tanan nga nasyon kag may mga pikado. Yeah. Pero ang isa di ka kategorya ako nakita meaning oppressed. Daw ini daw may connotation nga gina-oppress ang katawan sang Ginoo. Oh. Yes. And then ini ang mga deprived. Atuya ang mga faithful nga they are being deprived of luxury of things nga
tani kay ti faithful sila, matutom sila, wala tani sila problema. This is it. So yet kanami isang imo Sir Jared kay nga punto nga si Kristo ang aton example nga maghatag sa aton sa encouragement nga Heaven Christ. Oo, nag-anto sini. So kita man, let's just go on because one day Christ promise nga may aragid nga ano ni nga padya nga aton mabaton. Yes sir friend. Pastor, may dugang na kulo na ang aton na lesson man sa diri na nagapakita na ang Diyos way nalipat sa sining mga yes. group of people. And because this group of people do nangin amuning ila na mga sitwasyon, isa na day ang lesson natong ginatandog yaman. Because they put their trust sa mga tao na nagadumala sila. And being with that na pagtanaw, naabusuhan sila. Pero ang lesson natong nagapakita din, nagaremind sa aton mga kuturan na ang Diyos way nalipat sa ining mga opresyon na posible ginahimo naton sa isig kapareho naton kag mag-aabot ang hustisya para sa sini ng mga katawan. Kanami, Sir Fred, sa mga punto, nga ini ng mga tao nga ginabusuhan, daw ara bala ang pagsalig nila sa mga tao, sa mga leaders. Oo. Ngayon, which imo matalupangdan, nga they are being taken advantage of. Oh, sa ilang pagkaimol, sa ilang pagka-needy, sa ilang pagka-oppress, patatrasakan lang sa mga leaders. Oh, nga wala gabatyag nga they were already affected in mga punto. Sa Tuesday, Sir Jared, how long will you judge unjustly? Ari ni sa Psalms 82. Ano di ang mga punto nga aton makuha? Diri at ang lesson na gahambal sa aton nga ang experience sa mga Israelites sa una ba? Nga they budlay sa ila magsunod sa balaod sang Ginoo, especially nga nakabatsyag sila sa mga oppression. And isa man ka punto dira is ang rason nga ang tao naga-experience siya sa mga kalisod sa kinabuhi because of disobedience, because sa law. But diri ginpakita naton, ginsiling sa atong leksyon na despite of that experience, ang Ginoo o ang tao is hindi siya above sa the law. Ginpakita man dira kung ano ka dako ang gugma sa Ginoo despite nga ang tao nakasala. Yes, and that's correct. Yes, sir. Anong imo na talupang sa pagtandaw ko ni, doon na dumduman ko ang time na nag-decide ang Israel sa pagpili sang ila hari. Nag-demand sila na gusto na muna maghari, may hari mga kami pareha. Para sa ibang nasyon. So, after sina na gin-acceptar nila, ang ila experience, parehas man sa iban na they are also being maltreated sa ila ng mga hari. So, dire, nahuna-una ko, ano lang ang purpose na may panggobyerno, may authority over the people. So ang lesson nato nag-point out manda na is to support kung kamo ang nagapangulo, suportahan mo ni ang mga saydalo mo na maumpawan man. Yep. So subong ang aton gani na iglesia, madamo sa mga katawhan na nag-suffer. Amo nang isa nato na mga ministry to help this underprivileged na mga katawhan. Because nagakalipat siguro, possibly, ang ini ng mga leaders na nag-make sini ng mga decision is probably the reason they forgot to abide with the law of God. Una-una, sila na ang hari, sila na ang Diyos sa ato na lesson. Di, itanaw nila na doon, nila tanan. Nga, they took advantage, nga gintagaan sila authority sa Ginoo. Karon ila na Ginoo na sila na mo ang Dios, sila na mo ang dapat tumanon. Yes sir Jared. Amo na tutunod na siya. Amo na ang sometimes nalipatan gid sang tao ba. When a person is really on top of power ba lang, ara siya sa iyang authority, there is really a tendency ba malipatan. Yeah. Pero ginbatsag sang Ginoo or sa atong leksyon diri nga when such a time nga ma-experience natin, let us go back and remember Amen. How the Lord
judge yeah. and lead his people. So amun siya ang Psalms 82, mm-hmm. pangakroy oh. sa mga salmuesta, na abaw nga ang amun mga pangulo, oh. amun sila, and then you mention kay na nganuwa ni sa Bob the Law. Yeah. In other words, a day will come nga ini yung mga pangulo will be judged as well. Mm-hmm. Sa kung paano nila ginhimo ang ilang mga katungdanan. Mm, and that's the point. So mga kautulan kita bala mga leaders, kung guys nami man nga may power kag may an influence kita. But sometimes power corrupts. Yeah. Oh, kung sobra na ni mga gamit, kung guys hindi mo na mabatyagan dako nagali ang imo na sandad kag damo sang imo nga na oppress. Pour out your indignation, Sir Fred. Amon ni dingin na siling baut ani imunis la gupun sum bagun mo para nga ang mga ilang mga unto magkalatang tangwat yeah. ang lesson naton amon ni naging duo pa utwas wala sa mga na-oppress na san o kami makatimalos kisa nagahuna-huna na ang mga katawan ni na na-oppressed ining group of people na himuon nila na sa ila na lang na kamot ang pagbalos kag isa man diri na nagapakita na ang lesson naton biskan pa si Ginoong Hesus sa pagkaredre na that is not how we should treat sa mga tao na nag-oppress sa aton, but we should pray for them, we pray to those who mistreat us, no, na nagatimo-timo sa imo simo-simo, hindi natin sa mabalos kita, pero it is the opposite ang ginapakita ni Kristo na we should pray for them na tani magbag-o sila. Hindi iyan na magadulong pagin sa kalautan na ang pagbalos naton. Yeah, before ako niya take Sir Jared, sa ato nga leksyon, naka-mention about Babylonian parang. Nga ang Babylon, kuni amo ang nagkuhan sa Israel. Mm-hmm. Okay, na, nag-oppress. Ti, a day came, sila naman, ginbalusan. Yeah. Mm-hmm. Oh, daw amo na ang perspective sa mga salmuesta. Ti, gusto nila nga tani, daw mahimu, inapermi sa ila. Oh. Nga hindi lang sa Babylonia kundi sa ibang pagid nga mga katawan, mga nasyon nga nag-oppress sa ila. Mm. Pero ang kanami diriya kay ti ang punto lang gyapon hindi pinagi sa kon aton kamot kundi thy will be done. Yes, yes sir. Tahum sa atong lesson kay ginhambag diri nga ang vengeance dili sa aton. Hindi sa aton. It is God. It is God. And then ginpakita man diri nga there is a psalmist nga sa aton panahon it's okay to express especially sa aton na yes, personal so. Hindi nga ang sometimes kasi there's a tendency nga itago lang to the abi naton okay pero bisan gintago naton it could destroy brethren sa aton nga church or sa aton nga panimalay yes. Ang ginhamba it's okay to express pero gin-emphasize sa aton lesson express nga hindi maguba ang mga member or it, atong mga special someone or brothers and sisters, hindi maguba. Mm-hmm. But we have to express in good faith sa ilang ang mga suffering and let God deal with it. Deal with it. And then, kanami. Oh, Pastor. Yes, so, yes. Ako na yung sa aton lang mga sitwasyon subong, do amuning makumpara ko na may freedom of expression ta. Mm-hmm. Ang ining mga garali, makabati ko na ilan na siling mm-hmm. kuno, wala sang kagamo or kasilot kun wala sa may nagutom do amo lang permisong batian so meaning because there's oppression may mga pautwas no amo ni ang pagpabatsyag sang ila na mga diskuryo of the authority over them pero amo na ang lesson naton it is God who will do the vengeance for yes. us. Idugang na mo, Pastor. Yes, yes. Ang expression is to express what is wicked or evil. Oh, yeah. Ang sala. Oh, oh, oh. And then let us also, after expressing what is evil, let us present God's righteousness. Yes. Mm-hmm. And then ginhambal diri, namin ni nga passage, Pastor, ginhambal diri, precious in the sight of the Lord is the death of the saints. Yes. So regardless kung ang kita maka experience sa mga amuni nga mga walatsagon, there is hope for us. Yeah, as long matutong lang matutong kita. Sa pagkaragad sa Ginoo. Kasi diri ato na kita diri nga one day God will judge these people. Yeah. Gani ato ni pray ining mga nag-oppress aton mga leaders
nga they will come to their senses. Kag maghatag, maghinursol because mercy is still there, grace is still there. But the day will come, amon na gina silindri, that one day justice will come. Sir Jared, aridri, the Lord's judgment sa Thursday in the sanctuary. Ano ang relasyon sa sanctuary may tungod sa pagukom sa Ginoo? Tahong niya nga gin picture out ba? Yes. Na ang judgment sa Ginoo gin relate sa sanctuary. Mm-hmm. Kung atong tanaw ng sanctuary, na ay makita natin dito ang tatlugid ka process para makuha sang tao ang ginatawag na salvation. Kay sa una, ang una dira nga proseso is justification, ang pagdawat kay Kristo. Yeah. Sa aton nga mga kapigaduhon, sa aton nga mga problema, once we accept Christ, we only hindi lang tan nag-accept sa iya, but we believe. Nga once aton siyang gindawat, malimpyuhan kita sa aton mga kasalanan. And then ang ikaduwa dira nga ginpicture out sa sanctuary is ang second nga step nga mo ang paginabuhi kay Kristo, nga balaan, sanctification. And then ang aton ginahulat amo na ang ikatatlo nga glorification. Kag isa pagid pero ako na tagal sir friend, ang sanctuary bala may mga services dayon may paghukom dira. Kaya ang mga pari gani bala sa panahon sang Day of Atonement, kunay masulod sila sa the most holy place. Na kun hindi sila na correct, kun may mga sala sila, if they are not clean before God, mapatay na sila sa sulod ang sanctuary. As sa sulod sang the most holy place. Nati mahigot lang na sila, butungon lang na sila sa mga tao. Na isa na sa mga judgment. And then, ang isa pa yun, ining breastplate sang kwan, sang high priest. Nga may 12 ka mga precious stones. Na tiara dira ang Urim and Tumim. Nga kung ang sabat sang Ginoo negative, masidlak na ang Urim. Pero kung na positive, most likely ang Tumim amuman ang masidlak. So, ila na ang ginapaabot. So, they are having that connotation or relationship sang judgment sang Ginoo about sanctuary. Ang asuman. Ang aso pag Ginoo, nga ginsabat ang ilang pagpangamuyo. Yes, sir. Akon pastor ginatanaw ba sa as kun butang ko kagringong ko sa na-oppressed. Ano ni ang bilis ang sanctuary sa akon? Isa pagid ka punto na kanami. As na mention man ni Sir Jared, na this is like amuning hope ko mo na may manabat because there's judgment. Kag it is also the way also na sa previous na to na day to na if we pray for those people na nag-oppress sa aton, there's conversion, there's restoration. Kag ina isa man ka pagpasiguli sang relasyon sang tanan na the reason na matimalos kita ya na himo naton sa aton gahom, but it is where ang mercy sang Ginoo makita sa tanan, hindi lang sa na-oppress, kundi even the oppressors will receive mercy also. Oh, yes, and that's correct. Yes, Sir Jared Midugangran. Yes, ang aton nga leksyon nagahambal sa aton nga dugang na dito pa lang sa justification nga proseso, hindi lang nagpakita ang Ginoo nga may substitute na sa aton mga sala. But ginpakita niya dito ang iyang forgiveness. Kaluoy. Ang iyang kaluoy, yes, kag ang grasya sa aton. Yeah, kay may mercy seat ang kwan, ang sanctuary. So, the presence of God is there. Ang isa pagid nga ginaano man sa mga katawan, nga pag-abot nila sa sanctuary, do may katawayan balas. Nga they have been oppressed and now they are there sa sanctuary. And then, that's the place where they will receive forgiveness. That's the place where they will receive mercy. Yeah. And justice, do may relief bala, do ma-relieve sila, yes, sa ilang nga mga kabugaton, sa ilang adadlaw ng pangpangabuhi. So, do amo na ang nakita sa mga selmuesta. Nga ang again relate nila ang sanctuary. Okay. Kaya ang sanctuary is the central point of Israelites' life, daily life. Isang una sa wilderness, sanctuary sa Israel na ang templo.
So every time they will go to the temple, opo gidi kung gidian kalit may kalipayan gidian labi na ang mga halin sa iban ng mga lugar. Every time they will come to Jerusalem, once they saw the see the temple, I tell you, they have that kind of of excitement nga ila mabaton ang blessings, forgiveness and justification. Yes, sir Fred. So amo na kanina isa ni ka pagpanumduman sa aton base ari kita sa side nga na oppressed, let us hope for the time na ang Ginoo magahimo sini tanan. Let us be patient, isa man na ginapakita sa aton di, and also let's not forget to sa pagpasailuman sa mga tao na nakapasakit. Mga kauturan way na kita panahon kadamo pagintani, pero kami nagapati ni Sir Jared ni Sir Fred nga we have shared the best of what we expect this lesson. Ako na lang pangayuan una si Sir Jared sang iyang last take and then eventually si Sir Fred. Maying hapon mga kauturan, ang akong nga last nga mahambal sa atong leksyon is hindi kita mawad-an sang paglaom bisan pa sa mga kalisod and sa aton nga mga leaders nga makita naton nga may mga ginahimo sila nga hindi maayo. As long as kita maga humble surrender sa atong kinabuhi sa Ginoo, let us always look sa kay Jesus Christ so that we can receive the full forgiveness and restoration of Christ. Yes, thank you again, Sir Fred. Ato na leksyon nagapakita diri na kung ano ang mga ginabatsyag sa mga tao na na-oppressed. Kag aton makita man diri na ang Diyos way naka nalipat sa sining mga tao. And kisa bangon sina ng mga sitwasyon kita ng mga katauhan nag-decide to put justice in our hands. Pero ang Diyos nagapanumdom sa aton na nagsaad siya na ang pagbalos sa iya matabo kag sa iya panahon. Let us not unahan ang aton mga desisyon kasi kita pa ang makapasubo sa iya. But let us give the justice in God's hand para sa pagluwasa. Yes, and that's correct. Mga utod, ang naitabo sa unang mga panahon, sa panahon sa Linadabed, sa panahon sa mga Israelinon, is the same thing na nagahatabo sa aton subong. Ang kanami ilang pirmi lang gid kita magpasalamat sa Ginoo. Pasalamatan naton ang mga oppression, ang mga kasakit, ang mga kamatayon, ang mga kapigaduhon, mga kauturan. Let's just be positive with it because one day God will give us what we earn and what we owe. Amo ang katawhayan nga ginsaad sa Ginoo nga walay katapusan. Sa hindi pa si Sir Jared mag-pray sa atong closing prayer, ako na naipasalamatan sa liwat ini ang aton ng mga sponsors, si Elder Herbert and Evelyn Tamoni, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Dr. Norven and Rosalina Hibieso, Mark and Meryl Mendoza, Jet and Susan Caro, Junjun and Goldie Juligi, Juhan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Sir Alex Pejedero and Ma'am Gina Pejedero Ilumer, Midon and Ido Van Dest, Jimmy and Trino and Anneli Trino Perdido, Pastor Phil and Marlene Peregrino, and Marlubel Hirota Lurin. Kabay pa ang Diyos. Magapakamayo sa inyo, Sir Jared. Magapangamuyo kita. Father in Heaven, salamat sa tion nga ginhatag mo sa amon, sa leksyon sa buong semana, na nagahatag sa amon sang assurance kag paglaom. That regardless sa amon nga mga may eksperyensya sa kinabuhi, it is very good for us to praise the Lord in our oppression. Yes, Lord. Help us, O Father, to praise the Lord because He is our judge. And help us also, O Father, to praise the Lord despite of our leaders
Because we believe, O Father, so long as we look and focus our eyes on Jesus, there is always assurance of forgiveness and restoration sa among kinabuhi. Salamat Gino, ini among ginapangayo upon sa among pangayo sa pag forgiveness sa among sala. Ini among ginapangamuyo. In Jesus' name, Amen. Amen.